Inen Digicast Negros 10. Ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Oktubre 9. Kopya sang COC sa isa ka anay city engineer, ginalegar gintuyo nga maagaw sa duha ka mga nakapalagyo nga lalaki. Estudyante na rescue matapos ginlampusan sa bato o kagindala sa sulod sang kampo. Mga sagar bariya kag digamo naghubong sa Negros Oriental. Bacolod, may manubong nga turnout sa mga nagapapili. Comelec nagpahayag nga wala na sang substitution. Kag sa good vibes, mamiyesta kita sa Maradula Festival sang Concepcion sa Talisay City. Initalan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, napulo ka mga electric jeepney ang ginapaabot magasugod na biyahe sa Bacolod. Nag-abot na ang 5 ka mga e-jeepney nga magabiyahe Fortune Town kag Quezon City Loop sa madason nga semana. Napulo ka mga units ng e-jeepney ang nakasugtan nga baklon sang Cebu People's Multipurpose Cooperative gikan sa E-Future Motors Philippines Incorporated. Magluwas sa Fortune Town, ginaplano sang syudad nga mabiyahe ang mga e-jeepney sa pila ka mga rota. Nalakip na diri ang Barangay Vista Alegre kag sa Burgos Market Loop kag Barangay Kabug kag Central Market Loop. Nagligad lang ang Hunyo sang ginsuguran ang pila ka mga test run nga nagtanyag sang libre sakay para sa mga pasahero sa duha ka mga ginaplano nga maindugang nga rota. Si Mayor Albi Benitez ang nagduso nga matukod ang ginakabig green lane sa syudad para mabuligan ang katapos ang transport sector sa problema angot sa pagsaka sang presyo sa produkto petrolyo kag ang mapasanyog pangkampanya angot sa pag-amlig sa palibot. Sa number 9, incumbent Councilor Claudio Puentevella handa sa pagpanghangkat sa iya pagpapili sa Vice Mayoralty elections. Hindi malipod nga sadto pa nangin magkasumpong na sa politika sanday Councilor Alvictor Espino kag si Councilor Claudio Puentevella nga karon na pili nga suportahan sang Asenso Bacolod sa pagka-vice alkalde sang syudad. Gintuad ni Espino ang handom kuntani sa Vice Mayoralty elections sa 2025 elections. O galing si Puentevella ang napili ni Mayor Albi Benitez kag sang political group. Ginsiling ni Puentevella nga handa siya sa mga pagpanghangkat ilabi na nga maging kasumpong niya ang veterano nga si incumbent Councilor Renesito Novero. Sa natalana nga pinili ay ginako ni Puentevella nga sadto hindi naging mahapos ang iya pagsugod bilang katapos ang konseho. Ilabi na sang nakaengkwentro niya si anay Councilor Dindo Ramos nga karon kaupod niya naman sa idalom sang Team Asenso. Pero ginakalipay niya nga sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya nga karon magapapili sa mayoralty race, mas matagaan nila atensyon ang pagserbisyo kag pagpatuman sa mga proyekto kag programa para sa ginahandom nga super city. Blessed, honored, and happy gid ko. Kapasalamat ko sa duha ka leader. We all mature. I have had my days. Hindi hapos, no? But I'm thankful, I'm blessed, no? To be a part of Team Asenso. Labi na sa duha namon ka leader, no? Which is Congressman Albi Benitez and Mayor Greg Gasataya. Sa number 8, estudyante na rescue matapos ginlampusan sa bato kag gintuyo nga himuslan. Na rescue ang dugoon nga 13 anyos nga biktima sang Martes sa kinutkutan sa sulod sang kampo sa Barangay Kampanuan, Mabinay, Negros Oriental. Nakapanugid ang duha ka mga estudyante nga kaupod sang biktima na nagalakat sila pa eskwelahan sang inalin na lang agin butong sang 50 anyos nga suspect. Sa inisyal nga report sang PNP, nakapangayo sang bulig ang duha ka mga saksi sa mga mangunguma sa area kag nagtinguha nga pungga ng suspect. Pero iya gindala sa sulod sang kampo ang biktima kag ginlampusan sang bato. Nagpangayo na sang tabang sa mga tanod kag opisyal sang barangay ang mga mangunguma kag saksi. Ila nakuha ang dugon nga biktima sa buho sa sulod sang kampo. Ginpalibutan ang kampo para hindi makapalagyo ang suspect. Tubtob nga nag-abot ang mga pulis kag soldado sa malapit nga detachment. Naaresto gilayon ang suspect. May record sa barangay ang suspect sa kaso nga pagpangawat.
Ginbayaan na ini sa iya pamilya. Ginausisa pa sang PNP ang iyang background kag pasakaan sa nagkakigo nga kaso. Wala naman matigayon nga mahimusla ng dalaga base sa findings ng doktor. Detained ang suspect sa Mabinay PNP. Sa number 7, Himamaylan PNP ginausisa ang ginreklamo sa isa ka anay city engineer sang syudad na nag-file sang COC sa pagka-mayor nga may nagtuyo mang-agaw sa iya COC. Sa video nga kuha man mismo sang kaupod ni Engineer Vicente Genova, makita nga nagapasulod siya sa talatapan sang COMELEC sa Himamaylan City kahapon sang aga. Hinali na lang nga may lalaki nga naka-shades kag nakakalo nga nagagaw sang folder nga nagaunod sa iya nga mga dokumento lakip ng iya nga certificate of candidacy nga nag-file sa pagka-mayor sang syudad. May upod nga isa pagid kalalaki ang suspect kag nagpalagyo ang ila mga duha ka maupod matapos mapaslawan nga agawon ang folder. Giliyon niya gid pa-blatter ni Genova ang among insidente sa police station. Sunod sa hepe sang Himamaylan PNP nga si Police Lieutenant Anthony Grande, padayon nila nga ginakilala ang duha ka mga persona na nakuhaan sang video. Nagapanawagan man sila sa mga mahimo nakakilala sa duha ka mga lalaki nga makig-angot sa ila talatapan. Nagpasalig siya nga mangin confidential ang identity sang maka-identify sa duha. Ginsubmit na sila sang ginpasubmit na sila sang COMELEC sang report parte sa natabo nga insidente. Si Genova ang nakaluwas man sa isa ka shooting incident sa Kabangkalan City sang 2022. Sa number 6, mga Sagar-Baria kag Digamo naghugpong sa Negros Oriental. Naporma ang unity team sa Negros Oriental para sa 2025 elections. Ang mga Sagar-Baria kag Digamo. Base sa post ng provincial government sa Negros Oriental, liwat magapapili bilang governor si incumbent Governor Chaco Sagar-Baria kag si Shaton Mayor Fritz Diaz. Ang iya mangin vice governor nga magabunggo naman kay incumbent Vice Governor Jake Reyes. Mangin kontra ni Sagar-Baria sa pagka-gobernador ang ginkakasman sa pwesto sa pagka-gobernador kag liwat nga nakagabalik nga si anay Governor Pride Henry Teves. Ang amay sa gobernador nga si Representative Chiquiting Sagar-Baria ang magapapili naman bilang Dumaguete City Mayor kontra kay incumbent Mayor nga si Felipe Rimolyo nga kaalyado naman ni Teves. Si incumbent Dumaguete City Vice Mayor may sa Sagar-Baria ang nag-file na sang COC sa pagka-2nd District Representative, samtang si Pamplona Mayor Janice Digamo naman nga misis sangin patay nga si Governor Ruel Digamo nag-file sang COC para sa pagka-3rd District Representative. Ang balwarte sa mga Teves, mangina kontra niya ang tiya ni anay Congressman Arnulfo Teves Jr. nga si Janice Teves Gaston kag si Colonel Ray Lopez. Sa number 5, Mayor Albi Benitez nagpatag-angot sa pagpapili bilang independent candidate. Sang nagligad lang Setyembre, nagpadulong pa sa Manila Sanday Bacolod City Mayor Albi Benitez kag pila ka mga local officials para magpanumpa sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Pero sa filing sang Certificate of Candidacy, nagapabilin nga independent ang alkalde nga magapapili sa congressional election sa Bacolod. Ginpatag niya nga hindi niya luyag mangin kabahin sang grupo nga halos wala man nila nakaupod. Si Benitez ang natalana nga liwat nga mangin kaengkwentro ni anay Mayor Evelio Bing Lorardia sa 2025 elections. May 3 pa ka mga independent aspirants ang nag-file sang COC sa congressional race. It doesn't look good on me that I will be in a political party together with people that are not with me or not within my group. I've always been a team player. I will side by my teammates wherever they go, whatever they do.
And daw Calauc Island doon nga pagdanay kami sa mga hindi namong kaupon sa isang political party. Sa number 4, 2nd District Congressman Alfredo Marañon III kag 4 kay ban pa nga nagapapili bilang board member ang unopposed. Wala sang kontra sa iyang re-election bid si Congressman 3D Marañon. Wala man sang kontra ang magapapili bilang katapos ang provincial board sang 2nd District nga kanday re-electionist Sixto Pal Guanzon kag Councilor Arthur Christopher Marañon. Sa 1st District, wala man sang kontra si Don Salvador Mayor Marcelin de la Cruz kag mga magapapili bilang board member kag re-electionist board member Araceli Somoza. Nagakasuiran nga kinahanglan lang nila sang isa ka boto kag maging sure winners na sila. Samtang 5 tanan ang nag-file sang COC para sa pagka-gobernador, 2 naman para sa pagka-vice-gobernador. Samtang pinakamadamo nga nag-file sang COC ang para sa seat sa provincial board para sa 5th District. 6 tanan ang nag-file sang COC para diri. Sa number 3, ginaklaro sang pamuno sang Commission on Elections Negros Island Region nga wala na paidalom sa COMELEC control ang Negros Oriental. Tigaylo, base sa guidelines ining yara sa watchlist. Patag ni Attorney Leonel Marco Castillano, ang COMELEC Regional Director, ang COMELEC and Bank lamang ang makadeklara sang COMELEC control sa isa ka lugar. Kagula labot sini suno kay Castillano, ang pagpaidalom sa COMELEC control ang nasandig sa rekomendasyon sang RJSCC kung sa diin katapo diri ang Police Regional Office, Militar, Coast Guard kag iban pa. Sa karon wala pa sa naporma nga Police Regional Office para sa NIR, rason nga hindi man makakonvene ang RJSCC. Sang barangay kag SK elections na paidalom sa COMELEC control ang Negros Oriental, rason nga malakip sa watchlist ang probinsya. Pero sunod kay Castillano, ang sitwasyon sang Negros Oriental subong nagapakita nga mayara sang demokrasya kag wala sang kahadlok sa mga pumuluyo. Sa gubernatorial seat gani suno sa iya ano mang nag-file, 2 ang mayara pa sang partido kag 4 naman ang independent. Ay, hindi mo naman kailangan na immediate yung pag-declare ng COMELEC control. Depende pa rin yun sa situation. Kasi wala namang mga private armed groups na hindi kailangan isa-ilalim sa COMELEC control because ang COMELEC control is the last resort of the Commission on Elections. Sa number 2, karon nga nahumana ang filing sa certificates of candidacy ang Commission on Elections ang nagapahandumdum sa mga naga-file sang COC o kun aspirants nga magsugod naman sa pagparehistro sang ilang mga official social media accounts kag pages. Sunod kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, tubtob sa December 15 ang pagpa-register sa mga aspirants sa COMELEC sa ilang nga mga websites, podcasts, blogs, video vlogs sa iban pagid nga online kag internet-based campaign platforms. Ang mapaslawan sa pagparehistro suno kay Ananoria ang sarang magapangatubang sang kaso. Suno kay Ananoria nangin masulay kag matawhay ang 8 ka adlaw nga filing sang COC sa Negros Occidental. Sa weekend, ila nga iga-submit na sa Manila ang hard copy sang tanan nga mga COC nga na-file kag kopya sang Certificate of Nomination and Acceptance para sa may mga partido para ma-check man ang mga nagakaigo nga signatories. We will be bringing the hard copies sa Law Department for checking kag sangkod na whether the signatories are the ones na submit nila sa Law Department. Otherwise, independent candidates sila. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw. Bacolod City may manubo nga turnout sa mga aspiring candidates.
Substitution, sinda na pwede, magluwas lang kung na-disqualify o kung nagtaliwan ang katapo sang partido. Yari ang report. May kabilugan nga 37 tanan ka mga aspiring candidates ang nakafile sang Certificate of Candidacy sa COMELEC Bacolod. 28 diri mga nagapapili konsehal, 5 sa congressional kag tig-2 sa mayoralty kag vice mayoralty race. Ginsilay ni Election Officer Attorney Revo Sorbito, manubo ang turnout sa mga nakafile sang COC, gani posible magasaka ang makuha nga boto sa mga kandidato. Ang COMELEC ang magapagwa sang listahan sang opisyal nga kandidato sumugod Oktubre 29. Samtang ginahulat ang posible maga-file sang petisyon kontra sa mga kandidato, nalakip na diri mga ginakabig nuisance candidates. Pag sabit ako sa Manila, kung wala man lang sa mga file sang petisyon to deny due course ang ilang mga COCs, no, for material representation or for being a nuisance candidate, no, so diretso na ang ilang kandidatura, magwa na ng ilang sa atong tentative list of candidates, and then finally i-ubrahan na ng official list, no, sang candidates per city and municipality diri sa Negros. Wala ginatugutan sang COMELEC ang substitution sa mga kandidato, magluwas na lamang kung may kapartido sila nga na-disqualify o kung nagtaliwan antes ang adlaw sang piniliay. After sang filing, hindi ka na pwede ka substitute. If ang ginamit nila, hindi ka na pwede ka convoy kasi kung independent ka, hindi ka na pwede ka substitute, no. At the same time, hindi ka na pwede substitute by reason for any other reason except death or disqualification. Well, again, no, kabalo man kita, even if wala pa, bago pa sila nag-file, no, but they already started campaigning, no, sa months before pa, no. So but however, no, we just caution them, no, especially during the election period na, no, to make sure, to be prudent na ma-observe na atong rules, no, on campaigning. Sa Marso 28 hasta Mayo 10 gintala na ang campaign period. Ginalauman ni Sorbito nga ang tagsa ka mga kandidato ang magpainaw-ino agud mapaiway ang kaso angot sa premature campaigning. Kag sa good vibes, ang barangay nga bugana sa mga prutas, pareho sang marang, rambutan, durian kag lansones maga sa ulog sa ilang kapistahan bilang pagpasalamat sa mga bugay nga napaambit sa ilang nga barangay. May report si Romeo Sobaldo. Ang Maradula nagakahulugan sang marang, rambutan, durian kag lansones, mga prutas nga bugana sa may barangay Concepcion sa Talisay City. Halos kada kanto, may nagabaligya sang prutas. Halos kada bangga, may makita ka nga mga puno sang sininga mga kahoy. Kag, kada bulan sang Agosto, Setyembre kag Oktubre, nagadagsa ang ini nga mga prutas sa ilang barangay. Gani, ginasaulog man ang Maradula Festival sang barangay. Ini bilang pagsaulog sang kultura sa mga taga-Concepcion, kag bilang pagpasalamat sa mga bugay, parehas na namang sang sininga mga prutas. Ini isa ka selebrasyon sang kultura, tradisyon, kag pag-igugdanay sang tanan, kag pagpasalamat man sa atong mahal nga Ginoo sa iya grasya kag hatag sa atong pinalanggan nga barangay. Kaya kami na-prepare nga different programs and activities sa tatlong adlaw nga selebrasyon, kag akon man ginapasalig ang ining okasyon mangin matawhay, malinong kag puno sang kasadyahan. Magasugod ang Maradula Festival sa Oktubre 11 tubtub 13. Pila sa mga aktibidad na ginpreparar sa barangay amo ang Maradula Caravan, Trade Fair, Maradula Queen, Medical Mission, Motocross kag Street Dance Competition. Magluwas sa mga activities sa barangay, pwede makapangompara sa sininga mga prutas diri. Direkta mismo, gikan sa mga nagatanom sa sininga mga prutas. Kag, may mga farm man nga nagatanyag sang eat all you can sang sinitanan nga mga prutas. Kag antes kita magtakop, shout out kita na sa aton nga mga live viewers buong adlaw kay Sir Samuel Tiad, kay Lovely Kitkit. Mayong hapon ma'am, kay Jobeya Natavio, si Halandoni Marcelo, Lindol Sunyo, Romy Hesem, kag kay Arnett Flores. Good afternoon man kuno dra sa mga taga Deca Home sa Kabug. Subong man kay Ray Tenusan, kag kay Easy Gani, Erwin Natura, James Mondihar,
Gloria Bantigue sang pulupandan kag kay Ma'am Pamela Salgado. Kagamuyad to ang top stories of the day, tubtubwas. Ako si Nico Dalfin.